nga mga linibo ka ginatos ka libo ka kaso. O naman dito sa ila sa pag-strike naman sa COVID, laban-laban Omicron variant. Dito sa ila gilinawas na itong mga hospital man to nila. Kag may report pa diri sa Bombo Carla may defensor yung mga kabanan sa itong saring nga pagpalagad. Panabalikan naton. Pagkatapos kita mang sani. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga Basta Radio Bombo!
Sige, pabalik na rin sa atong sarili nga pagpalagad. Oras sa po Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 42 minutos na. Ang nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa atong sarili nga para tundunan. Happy 20th birthday sa kay Tata. No, dira sa Bahinsang Barangay Sipinia sa sudad sa Bacolod. 20 anyos ka palang ta, no? Hubin pa. Sige, many more birthdays to come kag happy birthday pagid ko nambal sa kilala ta. Sana'y malasing mo kami. Sige, Toto Erwin daga pamati mano. 43 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi diri sa ato sa ringa para tuntunan. Toto Erwin, si Manong Newton, no? Manong Masaw, Toto Burnok, kag si Tuting. Sige, no? Nagatutok man diri sa ato sa ringa pangalagan. Kadto tanay sa balita sa Hong Kong, no? Kay grabing outbreak to sang kuan subong, no? Sang virus. Sabay sa Hong Kong nag-ilinawas man ang mga pasyente karon sa ila sa ringa mga hospital. No? So, mga Pilipino OFWs naton to, no? May pagbago naman sa mga protocols. Ini after, no? Nga ginbalik naman ang sanguna nga mapagsulundan nga ti dapat, no? Tinergid anay sa tagsa ka mga puluyan, no? So may mga pictures kita, no? Nga nakuha and graphics, no? Sa bahin sa Hong Kong. So sa kunano ang latest nga sitwasyon nila to subong. Although makasaling kita majority man siguro, no, sa mga Hong Kong nationals, no, dito sa riyon sang Hong Kong, no, ang vaccinated naman, no, dito sa ila, no. So why naman dapat kulbaan bati amo na sa mga elderly, no, kung sa mga kuan bala, no, sa mga may edad-edad, no, nato na magtuturan nga maigo. Sini, no, kay I think this is Omicron variant sa Japon. No? So, ti mo na yung mga concern naton. But tibalon tanong latest sa sitwasyon dito sa bahin sa Hong Kong after nga nag-surge, no, sa mga kaso nila dito sa bahin sang riyon sang Hong Kong, no? Nag-ilinawas naman ilang nga mga hospital patients dito. May 11 ka mga public hospitals nga nag-operate beyond sa capacity. Meaning to say, hindi na makaya, no, sang hospital mag-cater o kung magbaton sa mga pasyente. Sige, no? Check na this time si Ma'am Gigi Padilla Vergara, no, sang ato na Bombo International Correspondent dito sa bahin sa Hong Kong. Ma'am Gigi, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Pons ini. Hello, Bombo Pons, mayong gabi. Ma'am, no, may gabi gid, no, sa imo dira, no, sa bahin sang Hong Kong. So daw naulog naman sa atensyon naton ang ining sitwasyon dira karon sa Hong Kong ini kasunod sa pag-search so linibo, grabe, no, so tag mil naman ang inyo sa nga kaso a day, no, dira sa Hong Kong. Kasano lang ini nag-start, ma'am? Actually, Bombo po, nag-start lang ini sang Chinese New Year gid kay may damo na naman sang mga kwan sa mga Chinese New Year nga nagi-alagi tapos ang sinilang Bombo Pons nagi-kwan nagiduging naman ang Omicron kagi ang virus dire sa Hong Kong tungod nga nagi-party naman sila. Okay. Hello ma'am. Hello, Bombo Pons. So paki-adjust, i-rotate na lang abing imong cellphone kay daw hindi yung sulod diri sa ato. Paki-rotate na lang para makita ta. Ibalik lang sa iya, normal ba lang tindog. Okay na ma'am. Sige. Okay So na. to siling mo may mga party and then doon nag-open na sang border ang Hong Kong? Yes, Bombo Pons, sang nagligad lang sinimana nag-open sila ti may 15 ka mga taga piyak nga nakasulod dire ti nagi-positive sila, Bombo Pons. Oo. When we say sa piyak, di na sila kuno nagalin? Mainland China, Bombo Pons. So they are from mainland China. So amo ning ginasuspikan nila subong, amo ning carrier sang virus? Yes, Bombo Pons, kagi wala man sang distancing abi ang iba dire, wala man nagasunod sa mga protocol, mga salawayon man. So ano nila ni Ma'am G, no, na detect ining 15 kag na sure gid nila kati ini sila mga carrier gid?
Actually, Bombo Pons kami dire sa Hong Kong may high-tech na dire Bombo Pons mo kay sa cellphone mo may na apps dira nga daang dang Live Home Safe Hong Kong Bombo Pons ma-scan mo lang ina siya tapos makita ka na kag malocate na ang imo location kung sa diin ikaw. Okay. So may GPS do mo na. Oo, yes, Bombo Pons. Maskin sa amon, Bombo Pons, sa cellphone namon may ara kami sina. Tapos, malocate kami kung halimbawa nagkaon kami sa restaurant, nagpositive kami. Malocate kami, Bombo Pons, kung diin amon nga location, kag last namon, naging sudlan nga restaurant. Kay, before ka maghalin sina, makwan ikaw, ma-live home, gid ikaw, Bombo Pons. Antes ka magsulod sa isa ka lugar nga kung diin mo duman gusto nga masulod halimbawa sa CR ikaw Oo. masulod ikaw sa CR may ara nga scan mo bubupons tapos kung magwa ikaw i-live mo da bumbupons ay kung hindi mo na pag i-live kagi maano lang malocate ikaw bumbupons gid kung sa diin ikaw. Okay, dapat ikatahom no, mas advance pag idya galit sa Hong Kong no. Ang diri sa aton, Mm-mm. kung diri sa Bacolod, backtrack lang din ang nagamit yan no, para sa contact tracing. So siguro ito na contact tracing mangguro di ang katuyuan sina no. Na yes bumbupons maski sa bukid ikaw kung ano ikaw may ara man bumbupons malocate gid ikaw kung diin nga location mo. Okay. So anyway, going back no. So amo ning ginhalinan no, kumbaga no, do mo na ang news nga nagalapta dira because sa 15 Chinese nationals nga nagtabok from mainland China no. So ano nang status nila naubos ni sa locate and then tinano na repatriate na sa pabalik na ni sila to subong pero sa gin China. pabalik sila sa ila nga ginhalinan bumbupons sa nagligad lang nga adlaw. Okay. Di amo ning halit nga ginbilin dira. So sa isa ka adlaw, pila kuno ang average nga kaso dira subong? Sa subong bumbupons may 7,633 sila bumbupons nga kwan sa COVID subong kagay may isa ka daang Chinese nga bata 11-month-old na patay siya bumbupons sa positive sa COVID cases. So ang hospital kami mga pictures kami din nga nag-gather direct from Hong Kong. Ang hospital ganing lawas ang pasyente, mga public hospitals ni no? Yes, bumbupons. Pero ang mga numero iya sa mga nagkalamatay dira siguro hindi mangidamo or Hindi sa isa manggid- kadlaw may hindi isa man gid damo or bumbupons mara kay gani nga actually wala tanan man mamapatay sila within diri the na day. kwan man mo na vaccine man. Gamay lang subong pero ang cases nagsaka bumbupons it's because nga perte karamig subong bumbupons ang virus hindi mapatay bala kay wala init. Mm. Okay no. So muna sa ano na subong ganing klima daw winter na? Winter bumbupons 7 degrees kami subong ang iban naga down to 0 degrees ang sa nabukid nga mga area like sa Taipo, Maunsyan, subong lockdown ang Maunsyan kagi Mefu. Okay. Amo ginang saho sang virus no based man sa pagtuon nga basta tugnaw no dira gina sila ga mutate. Yes, bumbupons. Naga-mutate sila ka nagalawik ang kabuhi nila basta tugnaw no. So pero antes pa man ang winter, ano galing klima nyo da? Autumn bumbupons. Autumn, no? So, galing kati amo magining reaksyon niya sang lawas naton bisan diri kita sa Pilipinas. Nabla nga summer and then golpeada maulan or haling ka sa init, masulog ko sa aircon, mabatya gid ang lawas mo kun hina-ina lang resistensya mo, no? So, Oh, yes, probably amo man gurong rason sa iba nga nagkalarinder sila da je, no? yes, bumbupons baylo klima kag perte karamig subong nung bumbupons kay nagaulan-ulan pa. Okay. So because ang sining pag-surge, nano, may pagbag-o ng inyo nga mga protocols dira. Kaysang una ti daw okay na nagani kamo da nga tanan na bukas na mga establishment, no? Subong balik naman sa ground zero naman, no? So may mga limitasyon na kamo da nga makagwa ko, no? Yes, bumbupons actually ako pila na ka Domingo nga wala ko ka day off kay it's because nga ginabawalan ako sang amo ko kay bag-o nga bata initi ginaprotektaran man nila ang alaga ko hay ti duha pa lang ka bulan ti ara agwanta anay bumbupons hindi ka day off tapos ang kun mag day off ikaw bumbupons asta lang sa duha hindi man maglapaw sa 3, 4 hay may multa gid ikaw nga pagabatonon sa pulis nga tikitan ikaw iti 10,000 Hong Kong dollars equivalent dira sa aton sa Pilipinas iti 60,000. Okay. So ti pila na ka day off nga way ka day off? Halin pa sang nagligad nga sinimana bumbupon sa
Burbay masambula na after Oh. Chinese New Year. Mamis mo gid na guro ang saka sa bukid pod kay Tita Laure kay nagdi-off ka mo. Yes, bombo po sa plano duman gani kami kun magibalik na sa normal gamay-gamay ti base sa March hiking naman kita exercise ti sa amo lawas. gid. Sige lang, tiro gwanta way ta mahimo ano. Pero speaking sa multa nga 60,000 pesos kung i-convert ta 10,000 Hong Kong dollars, may namultahan na da nga mga Filipino OFWJ? Actually, bombo po sang nagligad nga Domingo may ara nga ginpapanaog ang kwan sang Hong Kong, ang Hong Kong government may ara nga 17 kabilog nga Pilipina natikitan sila sa Central Bombo Ponds pero gin warningan lang sila, ginatagan sila Bombo Ponds sang tsansa. First offense pa lang Bombo Ponds pero te ara na may record ka na sa immigration. Ti mo lang na base way surti cancel pang Report imo pa. nga kwandra no nga kontrata Kontrata, kag hindi ka rin pulion karinyo. sa Pilipinas kay sa labayon kada. Correct, Bombo Ponds. Okay. Ti mo lang ni gawi nyo so dira sa balay ano. So may report kami din nga nabaton nga may mga panic buying na kuno da. Yes, Bombo Ponds, nagaparanik buying sila Uy. sa mga pagkaon man mga vegetables diri sa nagligad nga semana Bombo Ponds perte kamahal ang isa ka bilog nga mais dira sa aton. Makabakal kita 7 pesos, dire makabakal ikaw $16 Bombo Ponds equivalent sa nga 102 peso dira sa Pilipinas. Grabe sa mais na ano. Pero ang mga supermarket kuno Ma'am J, ang mga shelves na bla or suludlan sa mga pagkaon bla ubos-ubos na kuno. Ubos man Bombo Ponds iti kay dang ang mga Pilipina man nagapanik bayan man sila kay ti hindi sila kadiop Bombo Ponds Oo. mga Okay. mga biscuit, noodles amo lang na Okay, galing Ti masali mo ni winter tigtulog now. Anda naman guro ka mo dira for how many years nga ara Canada, no? Ang mga balay na guro designed with mga heaters, no? Yes, Bombo Ponds. Okay. So ti paano ka lang abi maka-communicate sa imong friends dira, no? Kamusta to sila iya? May mga Filipino ka man abi nga upo dira nga na-infect man sang COVID apisar nga vaccinated na sila? Wala pa man kita sa may nakilala dire Bombo Ponds nga pareho sa aton nga mga Ilonggo nga na kuanan positive sa COVID. Oh. Pero through video ko lang Bombo Ponds naga-istoryahanay man kami Okay, no? So why ta dapat kabalakan kay ti I know nga ti ikaw vaccinated ka man, basta naka-booster ka Yes. naman ya gani guro. So amo na ning pangbato ta sa kwan, no? Sa COVID ko anong pa nga klase sang variante importante nga may bato na lawas ta, no? Nakabaksin na mo. Yes. Yes, Bombo Ponds actually sa 16 pang akon nga third dose sang booster ko ti ambot sini kun makagwa kita sini. Ti ano lang be, kung nagalawas sa hospital, dahil ba meron may mga recommendation dra Ma'am J nga pwede ma-home ano na lang sa balay na lang? Hindi man Bombo Ponds ma-home quarantine dire sa balay sang amo kay hindi man ang amo kumporme. May Oo. ara nga sa Tungchong, may ara sa Tungchong nga Pilipina man duha sila ka bilog na nagpositive sila sa COVID na terminate terminate ang isa Bombo Ponds nagtulog sila nga duha sa park. Nagpatugnaw sila kag nagturog sila sa park kay wala sa mga boarding house nga mabaton sa ila kag nangayo sila pagkaaga sa immigration kag sa consulate nga kun diin sila pwede ma-isolate kag ma-quarantine Bombo Ponds. Kaya no, so ti amo na anong advice mo sa mga kasubong mo nga Pilipino para kalikaw bla sa multa bla? Ang akon lang nga ma-advise sa aton mga kapwa Ilonggo dire, mga kapwa naton mga OFW sunod lang taanay sa gusto sang aton nga mga employer para nga likaw sa multa kag sa kun ano man nga kapahamakan sa aton nga kaugalingon kag aware gid kita permi nga magmas nga magwa Bombo Ponds para nga malikaw kita sa multa nga 10,000 Hong Kong dolyar Bombo Ponds. Masakit-sakit ini kay nga duha mo ka bulan nga kayod kulang pa ibayad. Mo gani no. So pila ng value gani sa Hong Pangamuyo Kong lang dollar Bombo subong? Ponds ang matapos doon ang pandemic nga ini ha. Lingko pila ng value sa isa Hong Kong dollar subong? Kay kami Bombo Ponds sa way ko nagakwan sa dang remittance sa cellphone ko dang WeChat akong ginagamit ang baylo subong ang 6.53 Bombo Ponds ang isa ka dollar. Okay, so dira no 10,000 Hong Kong dollar times 6 something mga lapit 63,000 no?
Yes, Bombo Pons, masakit-sakit. Yawa. Masakit-sakit na. Mm. Sige, anyway, importante no? Tuman lang kamo sa obligasyon nito para likaw sa Yes, Bombo Pons. Oo. gasto, ano? Para base waay lang ang iti sinungtan nyo problema, sundon ang ilang patakaran dire kay kabay pang hindi estranghero man. lang kita dire. Okay. Lastly, Ma'am J, ang imong kuan na taga tsansa nga makapanamyaw sa pamilya mo ano ngati damo gid nga monitor sa imo subong family and friends nimo subong nga gabi sa Facebook. Ginatamyaw ko lang sang mga mayong abi ang Ilonggo hikers, namely si Tita Lore Picase, si Annabel Nohas, dira ang pamilya niya sa Valladolid. Okay lang kami dire ko no. Kag tapos si Mami Jonalyn, si Nang Josie Sancho, kag si Joby Jacona, mayong gabi lang sa inyo tanan. Kag sa tanan nga mga tagpalamati ang sang number 1 station sang Bombo Radio. Mayong gabi gid sa inyo tanan. Kag dira sa pamilya ko sa mga sister-in-law ko dira sa Bacolod, sa Barangay Sengkang Airport, ang pamilya Vergara, mayong gabi gid sa inyo tanan. Kag dira man sa pamilya ko sa Iloilo, stay safe lang kita tanan kag magpangamuyo lang. Ini ang inyo Bombo News correspondent Gigi Casa Padilla Vergara nga nagasiling Basta Radio Bombo. Sige, salamat gid. Ara sa katugnawon subong no ang mga residente dito sa Hong Kong pati ng aton nga mga Filipino OFW rektaramente sabay sa Hong Kong. Grabe nung pag-search ay sinaka ang kaso nila no because man sa siring Omicron variant ano. So medyo ulhi sila to. Plus pa na ang Chinese New Year pasang February 1. No, sigong pa sila to. Kung hipatsoy, kung hiwatsay. Di daw medyo na no na naglain ang resulta. Kay gin-open ang border, no? May nagsinulod nga mga insurrectos. Insurrectos kidya. Kag may dala nga virus o mga suspikan na to kuno ang 15 ka mga Chinese national nga halin dito sa bansang mainland China nga among nagsulod dito nga nagdala. Hindi nagdala sa mayong balita kundi malain nga balita. Virus nga naglinapta sa tanan or naglinaton-laton sa tanan. Sige, keep safe din sa aton mga Pilipino no? Sa bansang Hong Kong, regards sa niti why sang may madula sa aton kung kita ang nagahalong. Sige, kaya agaw pa si Ma'am Alma Sagrabante Sabater kag Ma'am Gina Livingston dira sa Barangay Alangilan, no? Ang Kasimaryo ko da tupad lang nga barangay. Sige, no? In punto alas 9 ng takna sa gabi sa aton sa ring pangalagad sa palatuntunan Zona Libre. Di tamay nga agaw report ni Bombo Carla mi defensor. Sige lang batay na karon sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa gabi. Lunes kita subong mga kabombo nga presentasyon petsa 21 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Ang iyong lagad si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia.